Ginanunsyo sa search teams nga wala gid sa nakitaan nga survivor sa pagtibusok sa isa ka helicopter sa Kamchatka Peninsula sa Russia. Ang helicopter nga isa ka Mi-80 ang may sakay nga 22 ka tawo sang nag-take off sa tilaan sang Vachkazhets volcano. Ang Kamchatka Peninsula nga nagadistansya sang kapin 7,000 kilometros nagikan sa Moscow ang ginigo sa malain nga panahon sang damlaglang. Apang hindi pa klaro kung ini ang gintunaan sang pag-crash sang helicopter. Naghingyo sang pangamuyo sa mga pilgrim si Pope Francis para sa iya natalana nga pagpadulong sa Asya kag Oceania. Kung sa din, siya ang magabisita sa Indonesia, Papua New Guinea, East Timor kag Singapore. Ang biyahe sang Santo Papa ang magadugay sang 12 ka adlaw palibot sa 4 ka mga pungsod. Ang ginakabig, pinakamalawig nga biyahe sang 87 anyos nga lider sa simbahan Katoliko. Sa semanal sini nga Angelos Prayer sa St. Peter's Square, ginhatagan man sang atensyon ni Pope Francis ang mga nangin martir na nga pumuluyo sang Ukraine kag ang populasyon sang Gaza.